tangkad at abilidad na makapagpasok ng 3 points. Sa kasalukuyan, nakatakdang maglaro si Soto sa iba't ibang mga NBA camps bago ang kanyang inaasahang paglalaro sa National Basketball Association NBA ay naging undrafted o hindi napili ng mga NBA team si Soto. Kabilang sana sa mga kasabayan sana ng Filipino talent ay sina Paulo Bocero, Chet Holmgren at Thunder Keegan Murray ng Kings at iba pa. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Unahon naton ining announcement sang alkalde paandam batok iya sa mga traffic enforcer, no? Sulo pa diri sa alkalde ti ang iya kuno nga makit-an o kung sino man maka-report sa iya nga may mga traffic enforcer nga nagapanigarilyo kag nagakutso-kutso sa higad sang dalan, gilayon sini niyang pahalinon karon sa trabaho. Kag istoryahan taman ining kapalaran sing isa ka delivery rider gagin subject sa bypass operation nakuhaan sang masobra 2 milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga. Kagapon as per information may tawag kita diri nga nabaton, no? Pila sa mga himata sang nasambit sining delivery rider. Las 11 pa lang kuno iya sang aga, hindi na ini siya ma-contact, no? Nakadulong pa ini siya sa iya sinimakbataan sa eskwelahan. After that, hindi na siya ma-contact, no? Galibog man gani ulo sang mga himata, delivery rider ka, hindi niya ma-contact ang imo sining cellphone. Sa aton sini karon yang mga kabombo. Anyway, istorya naton ina sa aton sini para nga pagpangalagad check kanay naton this time si Bombo Angel Tan kay ang alkalde naton nagpagwa sang announcement, no? Pahanumdom ini sa mga traffic enforcer nga kung sino man ang madakpan nga nagakutso-kutso kag nagapanigarilyo sa kilid sang dalan, madulaan gid sang trabaho suno sa kay mayor. Check naton sa linya si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Liwat nga nagpaandam, Bombo Cham, si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa mga traffic aids nga kung madakpan nga istorya sa mga upod nila, naga-text kag nagapanigarilyo samtang naga-duty, direkta ini sila nga kakson sa ila nga mga obra. Ginatagan sang alkalde sang last warning ang tanan nga mga traffic aids, Bombo Cham. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Punlo, pinuno isang Public Safety and Transportation Management Office, yung payag na strong statement ini halin sa alkalde sa mga traffic aids nga nagapulo palagyo samtang naga-duty. Kuno kay Mr. Jack Punlo dapat makahatag sang mas maayo nga serbisyo sa bahin nila kag malabot ang ekspektasyon sa ahensya. Bukas sa publiko ang tratapan ni Mr. Jack Punlo kag ang Iloilo City Government sa mga netizens nga magapadala sang litrato nga nagapakita sa pagsuway sa mando sang alkalde o kung ini mga traffic aids bala Bombo Cham. Apang may mga tion suno kay Mr. Jack Punlo, example be kung ipatawag ini sila sa mga supervisors nila kagatagan instructions sa amo gid nga tion nagaulo istorya ang mga traffic aids. Pero other than that, dapat hindi sila makita sa mihandong kag naga-cellphone o kung nag-istorya nga tilo small talk bala Bombo Cham. Patag sa nga pinuno sa PSTMO, hindi exempted ang mga traffic enforcers sa pagpanakop sang anti-smoking task force. Example, gidman, just like sa manduman sang alkalde, na dapat wala sang may nagapanigarilyo samtang nagaduty. Dugang pasang natungdan mismo si Mayor Jerry Treñas, nagalibot sa mga dalanon diri sa Misyudad sa Iloilo kag hindi gid nila ining mabindihan kung si Mayor Jerry Treñas na mismo ang magsaway sa ila. Yari atong pamatian bala ang nangin pahayag ni Mr. Jack Punlo sang aton na interview. Actually, strong statement na no sa aton nga mga personnel no nga iban nga dungol gid no hindi man tanan
nga padayon no nga nagpalagyo sa ilang nga mga duties and responsibilities no. That is why nga ang aton diri nga mga pictures nga ginapang-send sa aton no, ginapatawag no, iban sa diri may mga warnings na no nga ginapatawag naton. But of course may mga exemption man no, kung isa may makita kita nga gatipon upod ang supervisor because nga gahatag na instruction sa ila no, because may mga activities within the area nila. So ginapatawag na sila kadali no. But of course atoya ang mga naga-chismis lang upon sang ila kaupdanan kag nagapanigarilyo, ilabi na gid ang pagpanigarilyo. Once masend sa amon ang picture ka makita ang ebidensya nga gapabaya sila no. Ang statement sa aton nga mayor, instruction sa aton, automatic dismissal sa aton roster. Sir Jack, since nagambal si Mayor nga ang nagapanigarilyo bala, Sir Jack, to clarify lang, hindi sila exempted sa pagpanakop sang anti-smoking task force, Sir Jack? Yeah, hindi sila exempted no. Ang aton syudad nag-implementar strictly sa anti-smoking ordinance naton no. So especially kung uniforme pagid no. That is why kung kisa message kami ni Sir Inigo no sa mga personnel naton nga makita kag ginapatawag ko na dayon kag ginawarningan kag ginapabayran ng penalty. Hindi kita pwede, especially nga naga-uniforme ikaw no. So kag kung gusto mo yaman ni garilyo dito lang sa inyo balay no, kung hindi kag kung may bisyo ikaw sa sigarilyo. But during sa public sa imong duties and public places hindi gid pwede. Sir Jack, dira bala sa mga area sang Ortiz, nga ginalikuan sang jeep, sang lapas, bala Sir Jack, kadamo gida sang mga traffic aids, especially kung mga muni oras, kadamo sa ilang naga tipon-tipon, kag nagaulo istorya. Sir Jack, on field, kamusta ang pag-supervise, pag-monitor natin personally, Sir Jack? That is why nga mga supervisor kay na no gin-instruction na naton kag ginhambalan sila nga strictly monitor ang ila area of responsibilities no. So every areas may mga supervisors kita. Kung may ara picture isend sa akon no, kay so that nga makita dayon naton kag matawgan no hindi nga mga personnel no. So kinahanglan naton, that's why nga mga that's why very thankful man kita sa mga netizens naton nga send picture sa aton. Kay kita ya pag send sa picture sa aton, kuan na siya ang process naton is automatic na ginapatawag kag ginapa-explain no kung may mga amuni nga mga pictures nga nakita sa ila kag ginapa-explain sila at that given time anong ginaobra nila. Sir Jack, to clarify, it means welcome and open ang Iloilo City Government sa pagbaton sang mga pictures, mga litrato nga halin sa mga pumuluyo nga makakita sa mga traffic aids nga wala ginapati ang mando sang alkalde. Yes, no, because hindi naman nato mabantayan naton nga personnel no. Damo ni sila no. We have 7 districts, 7 areas. That is why nga gapasalamat kami no. Damo man mga minitisan ga send sa aton no, and gina-process na dayon naton. First gina-identify na sila kung sino na no, kag ginatawag ang supervisor kag ginapa-report ang personnel sa aton dito sa may area sang command center naton. Yes, again no, sa tanan naton nga mga traffic aid no, labi na gid ang nagapadayon bala nga nagapaugtas no nga mga personnel naton. Last warning sa inyo no. Seryoso ang aton nga mayor sa paghatag sang disiplina sa aton because we want to give better service no. So ang aton niya nga ginahambal permi sa inyo nga ang obrata is maghatag sang insakto kag maayo nga serbisyo sa motorists and commuters no. So kung kita gapabaya naga-affect ina sa performance as a whole sang aton nga syudad. So that is why nga kinahanglan no nga mag-deliver kita as expected sa aton because kita permi makita sa karsada no. And damo ang makakita sang aton nga hulag sa dalan. So that is why kinahanglan careful kita kung kapabaya kita sa atong trabaho, hindi na exempted para nga rason nga maghambal kita nga pasensyahan kita. Yes, ang gabaya sa ila post kag nakita nga nagapanigarilyo, nagachismis o kaupdanan nila. But there are other instance manya nga kay may mga instruction kita na nga ginahaboy every district sa supervisor, especially kung may mga activities within the area. Di kung isa ginapatawag na sila kadali no ang within ang area sila nga group kag ginatagaan instructions no. So makita man na naton no, mabala man na naton kung may instructions sa ginahatag kag iba niya may ara nga istorya lang sa higad.
Sir Jack, man nakita si Mayor nga nakita niya mismo the reason why nga ti doon nag-alsa gina alkalde kay nasa statement niya. Yes, because galibot ang aton nga mayor, no? Mayor yan nagalibot na, no? So, personally, makita niya na because the mayor is also using the road every day, no? So, makita niya na, no? And gina-inform niya kita dayon, no? Sa mga makita niya. Kag matontis niya sa mga dalanon, especially sa mga areas nga kung diin may mga gadladula or kakulangan sa mga traffic aids naton. Bombo Cham, nabatian sang mga kabombo naton si Mr. Jack Cunlo, ang pinuno sang Public Safety and Transportation Management Office diri sa mi syudad sang Iloilo. Alright, may ara na gid man bala Bombo Angel nga for example abi natabuan si Mr. Kunlo nga Bombo Cham, naga-kutso-kutso, naga-panago-nago. actually, Bombo Cham, sa pagmonitor man suno kani ki Mr. Jack Cunlo, may mga times gid man nga arabi nga di ko puro parehigad gid man ang mga traffic enforcers o kung mga traffic aids nga ni. Pero once nga ti may makita abi nga kung palapitan bala Bombo Cham nga ti istoryahon sila, mambal man di nga pasilong lang o kung ano man da. Apang ti sa pahayagan ni Mr. Jack Cunlo this time nga kung tani hindi na paghimuon nga excuses o kung may mga rason pa bala sila Bombo Cham kay this time alkalde na mismo ang nagpahayag nga automatic dismissal ang matabo sila in kaso nga ti amoto ang mga ginpang hambal gani ni Mayor Jerry Tranyas makitaan naga-kutso-kutso nag-istorya sa higad naga-text kag naga-panigerilyo ti ang wala na sang first offense, second offense, diretso na dismissal sa obra Bombo Cham. Okay. Sige. Bantayan tayo na Bombo Angel, no? Kung pananglitan matabo gin manaabi ang pahayag sang aton sining alkalde kiti kung magamusin ang sitwasyon karon. Last time to kadaan si Mayor pagwa man sang amo sini iyang announcement mo, no? Nga kung sino man dira sa mga taga-syudad sa Iloilo or taga-probinsya sa Iloilo nga makakuha abi isang picture or video sa mga traffic enforcer nga nagapanigarilyo, nagakutso-kutso, no? Waay nagatungod sa ila sini nga katungdanan, ipadala dayon ini sa talatapan sa alkalde kay husisaon. Pero subong yung Bombo Angel, wala na sa first offense, second offense. Hilabi pa kon si Mayor Trenyas ang makakita gid. No? Gilayon gid nga palinon sa trabaho, Jel? Exactly, Bombo Cham. Kung dira gid man bala exactly sa mga area sang Ortiz bala Bombo Cham, kadamo sang mga kabombo naton nga nagapalampot man sang ila sentimento nga dira gid ang do meet up place ang pila ka mga traffic enforcers and in fact lapit lang gani diri sa Iloilo City Hall bala Bombo Cham kag iban man ara nagapulo panago naka-uniform pa na kag nagapanigarilyo and amo man na ang pahayag sang pila ka mga kabombo naton and mismo gani si Mayor Jerry Tranyas nga nagalibot-libot man sa syudad sang Iloilo do ka random lang gani Bombo Cham nagpagwa siya gilayon sang statement niya posible gid nga si Mayor Jerry Tranyas mismo nakakita ako ni ara gid nagapadala sang litrato sa iya. The reason why nga gilayon nagpagawa ng statement sang alkalde apang sa bahin man kuntani sa mga traffic enforcers hindi nila pagulaton nga si Mayor Jerry Tranyas mismo manaog sa salakyan siya ni kagati asawa yun direkta sang alkalde Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Chilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. Ginapresyar gid naton. Ako personal nagapresyar gid ako sa aton siniya nga mga traffic enforcer hilabi pa kon mga responsable kag nagatungod sa ila siniya nga trabaho, nagapatial sa init, bisan may kaputit ikaw nagaulan kag kinanglanon sini magdileher sa nga trapiko dira nagatungod sila sa ila siniya nga trabaho but may pipilagin abi, no? May pipilagin abi nga ti way kitak balokon ano ang unod sang ila siniya nga paminsaron
nga mas pilion sini nila iya nga mag kutso-kutsor maginistoryahan ay sa kaupon sini nila mga traffic enforcer kag napabayaan na nilang ila sini ang mga trabaho. No? May mga area man sa palibot sa syudad sa Iloilo nga nagasulubraton sini nga traffic enforcer. No? Sa isa abik street may makitaan kita kung kaisa nga taga 3-4 sila nga kung ang area lang or ang street lang ang pag-istoryahan naton, masarangan man guro sang isa ka traffic enforcer ang pagdilihir dira sa nga dalagan sa trafiko or mambal kita nga ti base kung sa ila sini iyang deployment may ara gid man sa nga body system. Ang isa madilihir sa pagdalagan sa trapiko, ang isa dirabiti ang task niya pasiguro nga wala sang may ma-violate sa mga traffic ordinances. Tinsindihan naton ina sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pero ining paandam ni Mayor Jerry Treñas nahangpan ko ini ginapatuhoy sa mga traffic enforcer nga mga responsable. Kay kung traffic enforcer kaya nga responsable ka, balaan mo kang naintindihan mong imo sini iyang trabaho, hindi ka naman siguro dapat pag-i-remind pa sa kung sino man nga opisyal sa nga city government, partikularmente mismo ni Mayor Jerry Treñas. Ugaling kiti may pipilagin siguro ka mga traffic enforcer nga daw tuban naging iya balag ka familiar sa ila sini nga trabaho nga bisa nagapiyong ang ila sini nga mata, mahibaluan na nila kung anong nagaklinabo sa ila sini nga area. So much better siguro kung every week may ara sang reshuffling sa mga deployment sang traffic enforcer sa nagkalain-lain siniyang nga mga dalan diri sa syudad sang Iloilo. No? Kay kung tama naman ka familiar abi ang isa ka traffic enforcer sa iya siniya nga area of responsibility, hindi naman ina maayo. Unhealthy naman ina para sa iya sini nga trabaho kay kung mangin familiar na da siya, ti siyempre kilala yan ang mga driver sa tagsa sini nga matagadlaw nagalabay dira. Di pampasahero man, pampubliko man, or pribado man. So mas maayo nga every week siguro Mr. Jack Kunlo or every other day may frequent na reshuffling kita sa area of responsibility sa tagsa naton ka mga traffic enforcer. Para nga malikawan naton iya ang kung kaisati daw nabalaan niya na nga amo sini nga oras diri nga dalan grabe na din pugok sa dalagan sa trapiko amo ni nga oras tawhay ni ti sa tion nga tawhay pwede tanay guro ka panago-nago kag makakrukapi-kapi kag maka kulukutso-kutso sa mga kopdanan tato. Unlike iya nga kon hindi pagid sa mo sina kapamilyar sa mo sini nga lugar, so concentration niya sa pag manage sa traffic makambal kita nga 100%. Kag ti in kaso por kaso nga may madakpan siya ti why niya sang siling pa nga ulo ayo-ayo di ba? No? Pero ti we have to give a credit sa mga traffic enforcer nga responsable iya. No? Kalabanan mga traffic enforcer mga maayo. Magluwas lang sa pipila dira nga ti. Sa nasiling ko na sa mga tinaga pa sa nga kilala na to na nanigulang na ko diyan sa mo sining lugar. Balaan ko na diya. No? Balaan ko na hasta gani iya naglabot na sa punto nga ragungrong sa nga tambutso sa nga salakyan. Sa ulado ko na kuno no masalakyan nga malabay o kon motorsiklo na ang malabay diri sa akon nga area. Di kabay pa hatagan sa nagakigoing tulupangod ini sa Public Safety Transportation and Management Office. 49 minutos na kaligad sa tak ng alas 12. Pagbalik nato na Banwa, dugang nga mga balita kaga impormasyon, pamilya sang delivery rider nga ginapayag nagbato sa pulis sa bypass operation sa Banwa sang Dumangas, ini makapati
nga natabo ini sa ila sini nga himata kag hindi man makapati nga naga-engage ini sa pagpalapta sang illegal nga droga. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdumoras. 49 minutos. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Awas, apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sa imulawas kaangay sang kamot bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente.
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang 7 minutos na nakalikad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombuanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Naga-standby karon si Bombo Jomar Villa. I-check naton ang latest development diri may kantanan sa sining pamilya sang delivery rider nga si Geralda Hilario, no, nga ginapayag nagbato kuno sa pulis sa ginkasa nga bypass operation sa Banwa iya sang Dumangas. Ang pamilya diri ni magpati, no? Si Hilario pumuloyo ini sang Banwa sang Uton. Nagatrabaho bilang delivery rider, no? May parcel kanira, may pagkaon sa aton sining mga kabombo, may mga kabataan ini siya. Suno pa gani sa caller naton, long distance call to nabato naton diri sa Bombo Radio Iloilo. Kagapon, alas 11 pa lang sa aga, hindi na ini siya makontak matapos nga gindulong niya ang iyang mga kabataan sa eskwelahan. Tididto na kag naglibog ang ulo sa iya sining pamilya nga delivery rider. Las 11 sa aga, hindi mo na makontak ang iya sining cellphone. Nakibot na lang inis na Banwa sang nabalitaan diri sa Bombo Radio nga ini siya ang ginabaybast sa Banwa iya sang Dumangas, Iloilo. I-check naton ang dugang nga mga update kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Nagalalain kag daw pasubo nga hindi makapati, no, ang pamilya ang himata kag abyan sa sining subject na, no, sa drug bypass operation sa Baybanwa sa Dumangas kag ginapayag bato diri karon sa otoridad. Rason nga natiruhan ini siya nga ginresulta sang iya sini karon niya nga kamatayon, no.
So matapos naton nga nabaton ang ining report kati taga Buray Uton ini siya Bubutsam. So gulayon kita nga nagpakigangot sa Uton Police Station kag ginpakigangotan man nato no ang barangay official sa same time ti ang mga pumuluyo sabay na sambit karon nga lugar. So nakatigayon kita diri karon nga mapakigangotan ang isa sa mga abyan kag kinagobra man sa barangay no bilang BSPO sa may banwa karon sang Uton no. So gani kay Ma'am Christine Carol Sarasar ang pumuluyo sa may sambit nga lugar. So lito padayla man sila balay sa nga sining nasambit karon nga subject no kumakabig man karon biktima sa sining bypass operation. So no sa iya base lang sining karon nga observation bali do pila na kuno kadla nga hindi yan makontak no sa cellphone ining nasambit karon nga biktima no ginkatingala ya kasi usually kun nagakontak ni siya do kadasig mala mag-reply no sa sining nasambit karon nga individual kay ang trabaho sining nasambit nga biktima bali grab rider ini sa Bubutsam at the same time ti baton sa mga ginapalihog bla tapos kung may padala ikaw abi kung anong mga items so sige na ontrahan ng obra tapos ang nagaangkas man no angkas rider no pamasahero abi ti ang iya sidi kuno nga ruta so kuna sa Uton puro subon diri sa syudad sang Iloilo no ti abo na kung tapos kuno siya sineduty kay panggabi ni siya pagkagaga puli gid siya no sa ila sini karon yang balay sa may banwa karon sang Uton Iloilo no ti amo to gani ang ginkatingala nila at dire pas tas Bombo Radio nakbati nga munabla natabo dire kay ining Hilario no kon Gerard Joseph Ruben Hilario muning biktima nga natiruhan ini siya no sang otoridad sa may banwa sa Dumangas Iloilo. So no kay Ma'am Carol at iwan man sa abi record Bumbutsak no kung nakaagi presyo kung ano man mga involvement sini sa ilan sini karon yang barangay no at the same time ti again pamangkot naman gani si Kap kung ano ang record sini pero iwan sang mention diri si Kap kung bala may mga malain nga record no ini sa may ilan sini nga barangay ti mo na karon ang ginkatingalahan man no sang pilak mga pumuloy sa lugar nga kuno ngati nakadangat no ang ining nasambit karon nga individual kag amo na ngati narikapiran sabi no sang 45 caliber pistol amo na ang sunod sa otoridad nga gigamit nga pag palupok no sa police passerbayer ti sunod diri sa iya way sa kabalo ngati amo na gid may armas nga dala abi pero pati nila nga ati duay man nagani may nagabitbit ka armas lutang ining si Hilario Bumbusam kay ti only sining nga negosyo kun nga sining nga obra amo nabi nga ti naga-delivery no sa ton sining nga mga kabombo dugang pa diri sang natungdan adri karon Bumbusam kay ang pamilya sini tidon di makapati kay ang nanay sang sining biktima sa may aluwas ang pungsod kag ang asawa sini kundi kumasala ara sungkong nagatrabaho bilang overseas Philippine worker no sunod diri karon sa iya sini nga information kag may mga kabataan pero delegate masartin ko palagi bilog ng kabataan sang sining nasambit karon nga biktima kag gin check naman sa may Uton police station kung anong record siya purti negative no wise ang record o abi no kung bala may mga involved ini no sa illegal nga droga ini nasambit karon nga biktima dari Bumbutsak. Pamati tablanay no ang pahayag dari ni Ma'am Carol Salazar sang mapakigangutan sang Bombo Radio. Buot man na si JJ, mong JJ na tawag namon diri mo. Oo, tapos yung kung ano, tasig man siya balaan, ilihog na bala. Anong branch ni Ma'am Hao? Sa nag-grab na siya mo. Ay. So kung kaisa may ara man nga mga pasubo, bala siya gabaton man na siya.
Ay, siyo. Bali-bali din yung area, bisan din lang man. Oo. City. Na siya mostly city. Sa una, Oton. Tapos kay nagsaylo siya. Tapos nag-city na lang siya. Tapos daw every morning, daw kagahon na siya kisa kapuli kay gabi ang shifting niya basta mag-aga. Oo. Gabi ya duty. Oo. Okay. Anong last nyo kita sa iyada sa lugar? Duga, daw last month pa, wala na kami kita na, nag-check lang na siya kung may ano bala, mambal siya nga may ara ka mapalihog or amo na bala. Doon mo nang yung abing nga gina-check na. Oo, tapos kung kisa may kilalanon siya na bala nga maagkato siya sa barangay kati mambal siya kung may duty ako sa barangay kay gakuha siya kung kaisa sa mga barangay clearance na bala. Okay, anong ulihin yung conversation sa iya kay a friend mo man sa? Oo, friend ko man na siya kay sa phase 2 siya sa floor bell tapos akon area balaan ina dira mo. Ay, okay ha. So, anong last day ara pa sa or legal sa? Ang 3 days ago, gin-message ko siya. Kaya ginapita ko siya kay may pamangkotan ni ako dira sa neighbor ya bala. Kaya kung kaisa magpalihog ko sa neighbor ya, mamangkot ko kung ara pa na dira o may nag-rent bala sang mga balay, wala na siya gasabat. Tapos kagapon, kung gusto ko do palain nga do wala li kasabat si TJ kay hindi na siya usual nga wala siya kasabat kay kadasi gina sa iya mag-message sa akon. Tapos kang gina, natingala ko nga may nag-message ako nga siya basi nakabalo ka kung di yan si JJ kay ginapangita sa pamilya wala ka puli kay hindi na siya pwedeng hindi gina siya mapuli gina siya. Okay. Tika gina, man ako kay ma'am, ang sa neighbor ya, singa huutin, singa wala, gid sa kapuli, bala, ginapangita, gani namon. Bali, adla guli gid sa soton? Oo, gapuli, gina siya dira. May asawa ni? Oo, may asawa na siya. Tapos, kabataan, ma'am? Oo, ang kabataan, may araan siya na kabataan, ang iba, yung saya kabata to kay mama ya, sa balay gito nila. Anong trabaho, misis niya, ma'am? Sa OFW ng asawa. Ay, pero pagkabalo mo, kagini sa preso, abi, ma'am? Wala, wala man na siya record diri sa barangay kay one time nakapadalagan ina siya diri kagawad gani galing na per day lang bala. Ano nga tuig, ma'am? Dugay na bataon pa siya. So nag-testing lang sila bala. Anong mambal mo sini kay nabaybas tini siya tapos ginapahayagan tin nagbato sa otoridad. Amo to nga natiruhan sa. Tapos may nakuha siya kuno nga caliber 45 nga armas tutang, ma'am. Ha? Wala man si JJ wala umahambal sa kikibot gid ako sa tanan niya natabo subong bala. Kaya hindi kita ko mapati nga muna bala. Kaya may armas giman isa? Wala man. Or wala lang kuya kabaloya gituot sir Kaya actually ang balay namon kag sila layo mo kay sa Crawford kami subdivision na sila ya. Di pagkabalo mo nga mo ng tabo siya nga napatay sa mga reaksyon siya, ma'am? Kibot gid ako sir totoo wala gid ako nag-expect nga amo ina bala. Naging tawagan ako kagina ni Kap nga ko na kay actually ang ginambal sa ko ni Kaplain pangangalan. So nagtibot ako sing ko wala siya utod nga muna kay tikilala ko ang ila ang mga sang tao diri sa buray mo basta ako ng area. Kung wala kaligi pagsiling nga Gerard yung tukulbaan ko kung si tamo na nga ginhatag sa ako imo message ta ikaw. Joms? Amo to si Mama Christine Carol Salazar, no? Sa mga kabombo naton bilang mga listeners, taga-talang gamaying background. Bali ang ining subject na mo si Gerald Joseph Ruben Hilario, no? Hilario ang iya sining apelyido kay kina information ta pangalan pala ni ang nabato naton diri Pumputsam. So ang bypass money amo ning 20,000 pesos nga suspected siya buo. Nakuha ni siya tanan sang pulo, no? Ka sachet, no? Pilato ka bolto to kay dagko to mga to sa plastic tapos nagadangat ini siya sa 380 grams o kon may estimated value nga 2 million and 584,000 pesos kag makabig ni siya sa otoridad nga high value individual
o kon HBI kay ang based diri sa information nga ang ining mga illegal nga droga nga recover sa iya kay ang 3 to ka bulto bumutsam may pangalan nga kung may pangalan sa mga banwabla ay ang nakita nato haniway pututan kag dina. So posible sa otoridad nga ang ini mga illegal na droga nga dulong pa no sa sining mga na-mention diri nga mga banwa kung sa date ini siya nakapangalan. Amo na nga amo na sa otoridad salamat sa kay na tapna kagaway na mag-laptop kay basi kung damo pagidla no maapektuhan aprote mo nagaling no gito nga ama ko sa otoridad nga tigindala sa ospital apro gid na buhian gid sang kabuhi bangod nga ti sa igo man asang sining bala sa lawas sa karon sang sining nasambit yang nga biktima bumutsam kag sa dugang man sini no kay sa pagpakigangot nato diri sa Dumangas Municipal Police Station mismo man ang investigador diri ang napakigangotan naton kay siya ni ang nag-upod no sa taga scene of crime operation sa pagkandak ni karon sa pagdugang investigar sa bayan sa Sambit kay at same time sa ospital no kung sa dala ang nasambit nga biktima. Sunod ganit diri kay Police Staff Sergeant Ramon Bailon, ang investigador sa Dumangas Municipal Police Station. May igo ini siyang 5 no ka igo sa sining lawas ning ginapatihan armas utang nga kun sa sahon naton ti ang sa iya sining agtang may pilas at tapos diri sa may left nga portion skillet ka mata may pilas man duha tapos diri sa dughan 3 sa may left nga portion sang iya sining dughan pubusam nga do naga triangle bala ang igo sang bala kag kunang taon naton very close no ang antad sang pilas siya sining dughan sang inisya ang ara karon sa hospital kay nasingid lantaw sang otoridad ti ang ining biktima bangod nga ti standard operating procedure ni karon sang taga scene of crime operation again paidalom na ini no sa may paraffin test bubutsam bisan wa man sang panugot kuno sa pamilya kay amo gid ang procedure para at least mabalaan akon nagpalupok kid bansa no sang armas sa luthang bubutsam ti amo na ang ginaulat-ulat pa karon kung ano ang resulta kag sabahin man sa pamilya kasi padulong naman sila no sa may nasambit nga area agod nga ti katuan man ang ilas sini karon nga himata diri karon pumutsam. Ipabati tabla no si Police Staff Sergeant Ramon Bailon sang mapakigangutan sang Bombo Radio. Sa aton nga recovery sa may aton nga nakuha nga mga recovery sa may crime scene and sa mga na-recover sa subject mismo. Ari na tulong sa paginapok sa aton na sa Dumangas Municipal Police Station and ang mga nakuha sa aton nga regional forensic unit nga dito sa crime scene dito naman sa ilang paginapok sir. Bali anom ni sa tanan sir no? Bali anom ni sa fired cartridges ka alleged duha ka .45 caliber kag alleged nga apat ka 0.9 mm. Ang armas ang biktima sir anong subong? Sa subong ang kinalgar nga .45 nga as allegedly owned by the subject is under the custody of the regional forensic unit sir. Tapos sa information nga dito gipaidalom pa ni sa sir sa parapin ng ang biktima. Actually yung ina na mapakandakanan isang parapin case sa aton nga regional forensic unit no. So tapos na ang pag parapin test. Ti ang inang pamagi agon mabalaan kung siya gid man nagpalupok sir. Sa according na sa sa SOP sang aton nga regional forensic unit daw amo gid man ang ginaobra nila. Bisan waya sang
panugot sa pamilya tum ay padayuno na gyapon ang sir no parapin no. As part of the investigation, siguro sir, doon mo na siguro ng shopping na lang taon natin nila. Oo. Sir, ang sa sa iya sining pilas, may intro, may naglapos sa lawas ya? Wala pa na ito na sir, sir, hindi pa na ito sa hindi na natin ma-classified as exit wound or entrance wound dyan ang mga nangagumi ang pilas unless nga siguro kung mapa-autopsy natin. Pero kung lang tao mo, din tong mga pilas na gid sir exactly? May ara sa mga igo sa may iyagid nga agtang, may ara sa may tatlo sa may guya, may bali guya sa itsura yagid pala. May tatlo man din sa sudukan. Puro tanan na igo ka bala sir? Posible kay daw may mga buho man sa sang armas, so as alleged lang igo lang sa sang armas. I see. Sige. Lot-loton talani. Ang pamilya, kunong hambang pamilya, sir? So, ang pamilya is nagkatso naman din sa aton nga opisina kung sa kung mamangkutanon ko na gandang naglatabo. So, sa ginexplikar natin sa ila is do ginabaan baton man nila nga aton nga explanasyon nga amo binang natabo sa sining insidente. So, lang nila nga kung kasi kung may mga personal belongings siya nga pwede nila nga ma-retrieve. So, sa subong kay ginimuan pa nato min isang inventory ang mga personal belongings siya nga natin included din sa aton nga mga operation. So, igabalik nato nila sa ila. Pero imuan nato na isang inventory agad sa paggato nila diri sa aton ma-plastar nato nga amo ni sa ang mga recoveries nga wala man niya madala sa sinang operasyon. Oo. Ang cellphone niya madala na, sir? Ang cellphone niya is actually madalagin niya sa inventory na sa pag-file kang kato. Ay, kasi tira pa naman kita makakita na sa mga green-shaded man bala. Just in case. Oo. Sige. Pero sa cellphone, ako nagurong bulig, sir, no? Kasi kung may mga pagkidabla, conversation? Depende na sa aton sir nga court kung ito kapitular nila ang pag-open sila kay once nga na sealed na nato yung cellphone so wala na sa jurisdiction sa pag-open sila unless kung sa court na nga ipa-reopen sang korte siguro natin sir. Sige. Sir, may daway na release ang soko sa imo kung ano ang plastada sang pagtiro ka biktima bla kung ang tanan to sa tubang or may mga likod to? So far sir, ginaulat pa nato lang ilang report sir no nga igatag sa aton kay may mga sketch pa to sila nga ginaobra. So lato-lato na naton sir manawag mo na sila yapon kung ready na pag-pick up tong regarding sa ilang investigation sir. Si Police Staff Sergeant Ramon Bailon. Kaya mo na, depende sa autopsy nila. Gabilib ko sa operatibang nga ginbatuan sang subject Bombo Jomar? Nagbato ang subject pero why go? Gabilib ko gani sa operatiba nga ginbatuan sining subject person nga man. 3 ang igo sa dughan naga-groupings, maghamba ka nga groupings, mga term ginagamit sa mga practical shooter bla. Maghamba ka nga groupings, lapitanay ang igo, ang imo mga igo, no? Lapitanay naga-groupings, naga-triangle mo. Sana wala nga bahin sa dughan sang biktima or sang subject person. 3 ang gisi ni sa iya nga nawala nga bahin nga bibig. May igo sa mata. May igo pagid sa ulo. Bombo Jomar. No? So, pertik tanda. Ugaling, makalilibog lang kay sandig sa pamilya. Halin pa kagapon sa nga matapos kay dulong niya sa eskwelahan ng magpataan. Hindi na makontak iya cellphone na Joms. Pila sa mga abyan niya sini ang nakapalabot man rin sa information sa aton nga
hindi pwede nga hindi makapuli ining subject person sa ila balay pagpatak iya sang hapon. Kay why na to tawo? Oh, so mga 5:30, mga dira between 4 to 5, pinangita na ni siya sang duwa niya ka mga kabataan, bahay laki ni bata niya eh. Pinangita na ni siya. Hasta ang asawa niya nga OFW, nagpangita naman ni siya, pinanguntak ang iya sining mga amigo, mga barkada niya, ti nowhere to be found. Si Geralda Hilario. Now karon, ginbululiga na lang ni sa mga tupad balay niya to Bumbo Jomar para mapakaon ang iya sining duwag bata. Kahit siya malang ni ginasaligan mo sa iya makbataan. Nakibot lang niya mga nakakilala sining subject person nga mo na ni natabo siya sang kagahon. No? Amo gani na nga may pipila ka mga pamilya apang nagapamalibad lang nga mag pahayag on air, pero nagapilar sila for the sake of transparency ipagwa ining mga footage sang body-worn cameras sa mga operatiba sang Provincial Drug Enforcement Unit. Bumbo Jomar, no? Kay ti under ano pa ni gani mo? Subject sang kontrobersiya man ni mga body-worn cameras kay tag 5,000 malang libiliya sini. Deklarar iya sang nagbakal sini sang Philippine National Police 25,000 isa. Perte ba? Now, sa barangay kung pamangkuton naton mga barangay officials so ti why man sang record. Why man nadala sa badak. Tanan-tanan na why man sang record niya nangawat, may kontra, maoy, or whatsoever. Sa uton PNP, gin-check mo, negative man na Bumbo Jomar? Negative. Negative, sa dinahya nakuha sang Provincial Drug Enforcement Unit, ang ila sini information nga ining si Hilario is a drug courier. Now, diba si laban-laban, new player naman eh. Bumbo Jomar, kag 2.5 masobra 2.5 million pesos nga balor sa illegal drugs ang nakuha sa iya sining posisyon. Kung lantawon ta diri karon Bobucham, yes. 2,584,000. Pila? 2,584,000 pesos. 2,584,000? Wow. Kadako may mga pangalan pa, Mina, Haniway. No? Perte. Tipro mo na. Sa pamilya, mo nang ila sini nga ginahingyo mo Jomar nga isa publiko. No? Kaya di ba na, required na ina mo. Required ina sa isa iya ka drug enforcement operation nga magsuksok sang body-worn cameras. Required ba nila gani Bumbo Jomar nga mag-upod sang mainstream kag lehitimo nga media? Hindi ba? To cover sang nasambit sini karon nga operation? Tianong blastada ni sa bahin sang Philippine or sang Provincial Drug Enforcement Unit? Again, approach pa dito na si Subsergeant Bailon kahit isa na yung nag-upod to. Pero gidre pa yung address may PDEO sa siningkopya karon sang body-worn camera. Pero as of now, gin-message ta, gin-call ta na di si Major ang chief plus ang PDEO. Bubusam, pero tiwa tagit siyang reply dre, kung anong yasiri karon niya nga mambal sa diyang gati request man day algo dyan for transparency ang ining kopya karon sa body-worn camera ay kung na taon naton kay na video pa to sila samtang ara sa area Bubusam tapos ang pamangkot nandiri kung
balati masanagan o kung anong resulta kay kung nataon na itong area madulom-dulom ni siya kay ang mga pabalay tamaklayo. Tapos kilid isang dalan alagyan kung naling kabla sa may puerto, no, sa may port. Kadto kadto may badwak dumanggas pwede sa kagid dira sa Pau. Siguro halin sa port siguro do mga estimated na mga 2 kilometers ang kalayon sini. Tapos ang area nga gindalaganan sini sang biktima diri pa ni sa area na karon sa do mga mangroves bala kay punungan na magtimbang mo. Dira pa sa nakapalagyo si madulom-dulom tong lugar kaga dito sa nga na atiruhan kaga nagresulta sa niya sini nga kamatayon tang motor yato ginbili niya to kay nagdalagan siya apod to siya sini nga ginadala armas no so no diri karon sa otoridad ang ining kaliber 45 galing si White sang Manigo sa otoridad Bubutsam. Naglupok man po Celia Joms? Tatlo kuno kalupok po ang nabatian. Tapos ang na-recover to duha ka sa official no sang 45 caliber kag ang 4 ka 9mm. Bubutsam nga tiya mo nang gidalantaw nga tiya mo tong pagkalupok na sang otoridad. Dali lang, dog lang dibugulo ko. Pila ka lupok na batian? 3 ka lupok na batian halin sa biktima sa subject. 3 ka lupok ang nabatian halin sa subject. Kung nabatian mo lang, paano mo matumod nga halin sa subject? Kay amo na gani ambal sang otoridad kay nang pag tapos kuno daw anay naghambal pa ni sa gani nga youths Bubutsam at least nga doon na dismaya sa kay nabalaan nga parti bakit dumalagan sa kagdara palupok amo to nga nagcover kuno otoridad at tapos nya ka 3 ka palupok to dito na nga nagbalos kag dito na siya na puruhan to sa may kilid to sa may kilid akdalan dito na siya dito na siya nakapalagyo si madumdulom tong area kag mo to kati ginatawagan na nila dayon sa ambulance bagod ngati sa mga igo sinisaya sini nga lawas. Ipaplastar bimayo ang script sa PDEO kay doon na bahulan ko eh. O ipaplastar mayo bisila ang lupok yang nabatian lupok lang sang armas sang subject person ang lupok yang sang armas sang pulis why is like bate? Waya lang din ma-describe gate kung pila to ka lupok kay dabo matumo pila to daan ka igo to sa biktima Bubutsam. Gabarak sir ba? Tanya mo na lang na. Pero ang amo to ang bali sir nga tatlo ka lupok to nabatian nila halin to sa subject kag bumalos siyang pulis. Pila ka lupok yang nagbalo sa pulis? Why lang gid ma-describe to ni Sir Bailon kung pila gid to ka lupok? Amalo mo si Sir Bailon, magkuto niya itong taga-provincial drug enforcement unit kung anong i-plastar nila yung script bla nila para ano mapatian man. Kay do batang kaya po, guaya. Amo na ang ay sa diri karon kag mas mayo tanin ni karon maplastar na pagidiri ang kopya sang body worn camera. Kag paano anong senaryo, anong pagtiruay? Amo gani amo na ang isa dira karon sa ang taban diri karon makakuan sa tedugan diri karon yung mga latest diri sa sining nagluntad niya bypass operation nga resulta diri sa sining shooting incident Bubutsam. Ang pilas siya kuno ni sa baba Bumbunjumar posible kuno gin pistol whip niya. Pero anyway, balanta lang na karon Staff Sergeant Bailon dumera ba sa pilas may baba pero kung kita auto ko na do ang pilas baba doon di agi ka pusel doon di agis pusel ang pilas ba matado agi man to pusel o sok to matay mo tapos ang sagtangi pagid agtangya te do pusel gid kay kapabilaw pero sa may baba doon nagpatarawis bala dugin doon na kabunggos tiga ang bagay Bubutsam. Sabi na, ay ang tanay karon kag kun ang latest diri nga decision man sa pamilya
Kay na kita, matungod ba pilas pag ituglis likod, wa? Pero amo nang gina-check dire kon lapos ang bala, kaya may pilas sa dughan. Posible nga tiyan sa may tubang, abit i-direct sit sa likod. Asa siya rin nasabit karon. Ang ginkordon ni nga area sa do may mga kahoy-kahoy ni dra na sa nasapuan? Dra sa nasapuan. Hindi ba madulom na da? Madulom. Tanda-tanda ba? Tanda-tanda alpa-alpa ba? Amo na, dra sa na, kay dra pa sinila, sa nabilin mo. Siguro alin to sa motorya, ado mga mga 30 to 40 meters, estimated na. Ang kalayoon, asang sirin na sambit yang biktima. Alright. Bumbutsam. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Just to make it clear, hindi kita against. I am not against sa anti-illegal drugs operations or campaign. Sino malang nga waay iya sang nagustuhan or hindi gusto nga mangin drug-free ang aton siniya nga syudad, ang aton siniya nga probinsya. Hilabi pa mga ginikanan, ginahalos pa lang gani, ginapangmuyuan, ginanuvinahan, nga maglabot sa punto nga mangin drug-free kita para nga may peace of mind ang mga ginikanan para ila sa mga kabataan nila nga naga-eskwela, kabataan nila nga naga-trabaho, gabi na, kagaho na nagapalauli, basi matripingan sang adik, sang kuging, so on and so forth. Lakip man diriti ang temptasyon sa paggamit sang illegal nga druga. Mga kabataan, hapos sa iluhon ang ila siniiya nga paminsaron mo. No? So, nagasuporta gid kita kag nagabulig man kita gani kampanya batok sa illegal nga druga. But kung may mga kasubong sini nga hitabo sa aton sini nga mga kabombo nga nagabilin karon sa nga madamo nga palamangkutanon sa paminsaron sang pamilya, nagapabilin nga palamangkutanon sa paminsaron sang mga kabombo naton, ti dapat eksplikar ini sa aton sinimag kapulisan, particularmente sang Provincial Drug Enforcement Unit, kung paano natabo ang so-called nanlaban, nagbato nga subject sang buy-bust operation. Para nga malikawan naton ang anuman siniiya nga agam-agam, pagpangduwa-duwa, ngati ini hindi hikot or gin stage para iya nga mapatihan nga indeed engaged gid man sa illegal drug activities ining subject person. Dead man tells no tale. So, to clarify sa mga doubts, amo nang panawagan sang pamilya karon. Ipagwa ang mga footage sang body-worn cameras sang Provincial Drug Enforcement Unit. Pananglitan nga hindi sila makapagwa or mahambalabi sa korte lang ni ginapakita, ano pang interes sang korte? Sa footage sang body-worn cameras,
Kaya subject person patay na. Di ba? Sa aton sini makabombo. No? Naibaluan man aton nga madamo iya sang pamaagi ang aton sini nga kapulisan, partikularmente ang sabahin karon sang Drug Enforcement Unit nga mag-gather sang data to zero in sang ila sini nga mga subject. Kung negative sa barangay, negative sa police station, nga kung diin ini siya nagapuyo, so basi kung may iban pagid sini nga mga source ang aton siniya kapulisan. No? Sa aton sini kanon nga mga kabombo. Nagsunod bala sa protocol ang Provincial Drug Enforcement Unit sa pagkandak sa nga bypass operation? Kaya as per understanding, before sang bypass operation or any drug enforcement operations nga ginakasa, may nagaupod na dira iya sandig sa pagsulundan, ang enforcement unit is required nga mag-upod sang member sang mainstream media. Kaysa to, hindi iya credible or sa laysay daw mahuyang kung ipresentar sa korte ng attendance sang media during sa pag-account na sang mga recoveries. So muna, body-worn cameras, ginbag-o na subong, kag presence sang media before, during, and after the operation. Kagti, isa pagid sa mga palamangkutanon after yang nagdulong sang kabataan niya sa eskwelahan, ginabulubanta umpisa alas 11 sang aga, hindi na iya makontak ang iya sini nga cellphone. Of which, sa aton sini makabombo, para ligban, para sa pamilya kag sa mga nakakilala sa iya or mga nangin regular customer niya, kay ti ang iya sini iya nga obra, ang iya sini nga trabaho, isa ka delivery rider, now, nagaangkas man ini siya banwa. Sa aton sini magkuturan. Ti kabay pa nga maplastar ini iya sa aton sini magkapulisan, agod ang purpose naton madula nato ng pagpangduha-duha, no? Nga ginhikot nyo lamang ini para iyang made to believe nga ini siya nag-engage sa illegal nga droga, pero kung may magpakita kamo dira nga mga pamatuod, ti iya na iya sang subject person kag batunon sang pamilya nga amo sina ang ginsudlan niya nga sahi karon sang extra or para iya nga makakita sang extra income ang rolyo ya bilang isa iya ka drug mule or courier. Sa aton sini nga mga kabumbo. 38 minutos sa kaligad sa takna nga lawna. Pagbalik ta! Pasaka lang ka, sugapon sa Office of the Ombudsman, ang Piers 4, 5, and 6 ang Ungka flyover. Wala na nagusmod, wala na vertical displacement. Ini kagiban pa ang mga balita, balikan ta matapos sa pila ka-importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. The Farmers Bazaar, your traditional epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbaso ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamin. Nakaligad sa takna sining launa balik diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Lindsay. Bade check na to ang report ni Bombo Lindsay kay ang Piers 4, 5, and 6. Amuning may pinakadako siniya vertical displacement sandigman sa result sa ginpatigay nga geotechnical assessment sang third party consultant. Now, dira sa may Ungka flyover. Now, why na ni karon sang vertical displacement? Oh. It's a miracle. I-check tabi kay daw ka timing man nga kagapon na napasaka ang kaso. Subong wala na vertical displacement. Mumulin sa report na please come in. Wala na sang vertical displacement sa Piers 4, 5, kag 6 sa Ungka flyover nga mo sadtuan ay Bombocham ang nakitaan nga may pinakadako nga pag-usmod base sa investigasyon sang third-party consulting firm. Ang Piers 4, 5, kag 6 nahamtang ini siya sa approach sang flyover malapit sa may Christ the King Cemetery. Sa pagpakigangot taton kay Department of Public Works ng Highways Region 6 Director Engineer Nery Bueno, iyaging pahayag natis ang ginhiwat ang
ang jet grouting, ang naghiwat ni Rizang jet grouting Bombocham, amo ang International Builders Corporation after kato naguntat man dayon ang vertical displacement apang mga nabilin nga mga piers no kay Engineer Beno nakitaan pa ni sang magagmay lang gid kuno or minimal lang gid nga pag-usmod sa subong nga mga tinion. Rason nga ti kada semana pahayag niya mayara na sila subong Bombocham nga ginapatigayon nga monitoring ang Department of Public Works and Highways Region 6 diri sa may Ungka flyover kung sa diin gina-survey nila ang flyover agud nga ti makitaan kung anong kinalain sang elevation last week kag sang subong para nga ti makitaan nila sang difference Bombocham. So actually sa bahin no sang International Builders Corporation last year yata ni ang nilang gipatigayon nga jet grouting kag after after sang pagpatigayon sang jet grouting wala naman suno kay Engineer Bueno nakitaan sang vertical displacement kag tubtub subong kay ti amo na gansa na sa lingko may monitoring sila rason nga ti ma-differentiate nila Bombocham if may pag-usmod nagligan nga semana kag sa subong abi pagpatigayon Manila sang monitoring sa may Ungka flyover. Pero ang bilin ng mga piers bangod nga ti 16 ini tanan-tanan total ang mga piers dari tanan dari may ara sang minimal nga vertical displacement kung sabahin pa ni Engineer Breno. Yari bala, pamatian naton ang naging pahayag ni DPWH Region 6 Engineer Neri Breno. They started putting the jet grouting October to December. So, a month na yun, after that, there's no displacement anymore. Yung na-mention na walang vertical displacement, yung piers for 5 and 6. Yung mga remaining piers? Yung remaining piers, from every now and then, merong dalawa na may displacement, pero very minimal talaga. Very minimal lang. And you mention yung na meron kayong ginagawang monitor every week? Yes, every week we have a monitoring. Hanggang ngayon? Yes. Ano po yung ginagawa sa pag-monitor ba? Sinesurvey siya so that makikita natin anong difference nung elevation last week, ano naman ang elevation ngayon. So the difference would be the displacement. So parang hindi totoo yung presentation ng Abinalis na third party ma'am na merong displacement until April this year? Yung sinasabi niya is hindi rin sa 4, 5, 6. Sa ibang pier, pero very minimal lang talaga yon. Kaya lang niya hinighlight dun yun because yun yung may malaking displacement. Half meter actually, yung displacement ng pinakamalaking displacement. Yung isa 0.4, yung kasi yung pinakamalaki ang displacement, kaya yun lang hinighlight niya. Kasi doon siya nagfo-focus ngayon. Kaya nga, he was telling us, although hindi officially, parang the intervention will be combination of so many schemes. Ano yung reaction niyo po sa proposal ni Engineer na parang may fourth scheme na pinapropose? Wala namang mawawala kasi Engineer Hardalesa is also a structural engineer. So, syempre, mas maganda naman yung maraming ideas. I'm going to email it to Engineer Abinales. Anyway naman, baka kung makita niya, baka sakaling maisip niya, pwede din. Kasi what Engineer Hardalesa is trying to address is yung traffic at saka yung magiging, kasi if we are going to choose yung scheme na 2 poste, it will block yung dalawang lanes ng road. So, kung kukunin naman yung isa, nagalalagyan ng 4 na additional piles, we have to remove the deck para kumasya yung equipment. Yung kayang kasing proposal is hindi aalisin yung deck, hindi mabablock yung 2 lanes, but kaya lang yun ang conceptual design lang yun wala siyang computation, wala siyang design, wala siyang cost. So, yun sa theory lang yung sinabi niya. And then we have to look for the equipment that is trying to tell us. Nabatian Bombocham si Engineer Neri Bueno, ang Direktor sa Department of Public Works and Highways Region 6. So, amo na iya sa bahin ni Engineer Bueno na tinagapate siya nga wala na sang vertical displacement. May monitoring man sila Bombocham na ginaobra sa bahin sa Department of Public Works and Highways. Kagapon lang yung pasaka ang kaso. Kagapon man niya nagwa ang information nga wala sa sang vertical displacement bombo lens.
Actually, ang ining statement ni Engineer Breno gin base Manila niya actually sa ginpatigayon nga jet grouting sa International Builders Corporation. Bombot sa mo na ganing nga ginpaathag naton sa iya, ginpa-clarify naton sa iya nga ti kun ang ining nangin pahayag ya bala para nga ti maathagan kita pero ti sa nasiling niya no vertical displacement in phase 4 in piers 4, 5 and 6. Bombot Sam. So, muna ang pagbathag niya, Bombot Sam, kag deklaro man ina sa bahin sa aton ng mga kabombo. Ang iba na lang gid yung mga piers na nabilin from until pier 16, kay 16 yung piers mo total. So, may minimal na lang ko na Bombot Sam sa bahin sa ni Engineer Beno. Minimal na lang po, sa lingon gamay na lang ko ng vertical displacement ang nakita dari sa bahin sa Ungka flyover. The fact of the matter is, may vertical displacement. Yes, may ara pa sa gihapon, Bombot. Hindi tayo pwede mabutan sa risgo ang kabuhi isang pumuluyo, Bomolins, just like kaning sambal ni SPP Trimanyas bala, nagusmod halin sang May hasta April, of which after na sang ang result after na sang sang jet grouting, no? May kaso naman nga gid-file sa Office of the Ombudsman, padayon ang panawagan sa lower house and upper house sang legislative inquiry, but samtang nga sa gidas ng inang mga lihok legal, we are hoping and praying kung si Assistant Regional Director Al Fruto pati pangamuyuan no, pangamuyuan ta na lang ni nga tani may mga engineering intervention as soon as possible nga mahimo kay budlay kung magduruble ang aton siniiyang kahangawa na tuhoy sa Ungka flyover. Unang kahangawa kag problema agoniya ta sa pagpugok sang dalagan sang trapiko. Ikaduha, waay sang assurance ang mga motorista dira. Kay as per information, as per the result sang geotechnical survey, bisan gamay lang pero mayara sang vertical displacement. Tiway taman na pangayo, basi magurugpas or whatsoever. That is why, ngati may legal naman nga lihok, sige ang panawagan for investigation, legislative inquiry, so on and so forth, no? Pero hindi man tani iya pagpabayaan diri sang Department of Public Works and Highways, kag iduso man kun tani, ilabi man kun tani isang aton sini nga mga opisyales diri, no? Nga kung pwede mapadasig or mapangitaan isang pundo kag mapatigayo na ang engineering intervention nga kinahanglanon para nga hindi na ni usmod kag magamit na ang Ungka flyover kay tikon hulaton tapay ang resulta sa investigasyon, hulaton tapay ang resulta sang tawag sigiri sang kaso sa Office of the Ombudsman, malawig-lawig pa ina iya Bombo Lindsay ti nalawigan na nga dan pila na katuig nagligad nga waya mapusla ng Ungka flyover ti pahulaton ta pagina mga taxpayer. Amo gani Bombot lamang isa pa gid gani nga problema no kay sa sining bilang giniwat nga jet grouting sa International Builders Corporation. Actually initiative iniya sang IBC nga magpatigayon sang jet grouting kag wala niya nag-recommend abi sa ilang Department of Public Works and Highways mahimbuon ini. So may mga effects ini Bombot ang ining jet grouting nga ginpatigayon dira sa may Ungka flyover kay madamo sa mga reklamo na nagbaho kuno source ang source of water nilang ilang nga bubon kag pagtapos ng giniwat ng jet grouting wala na nga sang tubig nga nagagwa gikan sa ilang deep well o kuno hubsta na nga Bombot Sam. Tapos ginpamangkot pagigani no ang International Builders Corporation amo di sang nagligad nga committee hearing nga ginpatigayon last Friday ginpamangkot sila ni Iloilo 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz kung bala may ara sila nga ginkuha nga permits gikan sa Department of Environment and Natural Resources Bombot Sam
kati kinahanglan agali like for example magpatigayon ka jet grouting, dapat may ara ka ginasang ginakuha nga permit gikan sa DNR para sa posible abi possible effect ini abi no sa tubig, possible nga contamination sa tubig bombot siya. Ginpamangkot ng IBC with their representatives, kay duhani ka representatives sa nagtambong, pero why man sila gani kabalo sa amoto nga tion, ang hambalang nila, ipamangkoton ko na nila anay ang ilang opisina if may ara gid man sila sa permit or nakakuha gid man sila sa permit sa bahay niya sa DENR. Kay wala yang DPWH Region 6 mo, wala sila sang maging kuha nga permit gikan sa DNR tungod nga initiative iniya sa IBC na magpatigayon sang jet grouting. Wala man sila gin-instructionan sa DPWH Region 6 na himuon ini tungod nga wala man sa kapabilidad sa sining technology sa pagtuad kung mangin effective wala ini ang ining jet grouting sa bangin naman sa DPWH Region 6 Bombot Siam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bale para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Napasaka na ang kaso sa siling kuliwat, napasaka na ang kaso, may kalasuhan pa gid. Tanan-tanan nga mga imbulbado sina diri kabay pa nga magpanabat gid sa kaso sa Office of the Ombudsman sa aton sini nga mga kabombo, no? May panawagan sa legislative inquiry sa Senate kag sa House of Representatives, pero hatagi nyo man sang nagakigo sini nga sense of urgency ang pagpakayo para nga magamit ining ungka flyover kay malawig na yang nga nagsuffer, malawig na nag-agunto, agoniya, no? Ang mga pumuluyo, ang mga taxpayer. Hatagi nyo man kami hustisya. Alang-alang na ginakon siningan tiyempo, may balita pagkita from Bomboria, but siguro itugyan tayo na sa news sa iban Cinema News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kopod sa kay Tita Regine. Inis mo Chama Blanco over gabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong